Sa ato ng kapangunan ng mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, Office of the Provincial Agriculturist ginpapatag angot sa hindi pagbayad sa catering services sa sulod sang 3 ka tuig. Menor de edad nga nagbulig sa yamay sa pag-construct sang balay patay matapos makuryente. Sa balita nasyonal, isa ka Pinoy na lakip sa 8 nga nagkalamatay sa mass shooting dito sa California. Comelec ginatun-an ang paglimita sa kadamuon sang makaupod sa pag-file sang COC. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Biyernes, Mayo 28, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabat. Aksyon, Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sini. Yes, good morning na sa aton ni mga Aksyon. Good morning, Aksyon Doors. Good morning, Action Boy. Happy Friday. Happy Friday. Good morning man sa aton nga mga nagamonitor sa Facebook. Yes. No? Sa kay Athea Kimeriman, good morning. Kay Ray Baryoga, Neil Brian Valuis, good morning man. Kay kagawad ko no Orlando Valuis dira sa Barangay Gintubhan sa Banwasang Isabela. Good morning dira sa inyo, no? Kay Nicel Fabol, maing agaman. Kay Russell Gomez, kag John Vicente. Panambiyaw sa pamilya niya dira sa ganyan lugar nyo, sa Karabalan. Yes. Good morning kay John Vicente sang pero ari ni siya guro sa Docapis, no? Sa Amindan Capiz, sa Amindan Sige, Capiz ni siya. Kay Che Zamora, kag kay Vicente Samiliano, good morning man. Upod sila ni Lande Rodrigo, no? Sige, kay dira sa may check-in cafe, no? Sa kay check-in hotel. Kay Vanessa Mayo, good morning sa imo, Ma'am Van. Merig Gingging Arroyo, no? Kag Raymar Lingoste. Watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Kag kay Doc Matthew Mayo, good morning dira sa Minnesota, USA. Good morning. Yes, go ahead. Go ahead. Kay nabasa mo si Che Zamora. Si Princess Princess Bedlan, why mo gina-follow out? Chloe. Si Princess Chloe Bedlan. Dira sa may Central Maaw, maayong aga sa imo. Kay Andreo Huelar, good morning man. God bless to every one of us. Stay safe always. Miss Carol Montoya, good morning. Mapuli ko dra Bacolod, visit ko kamo. Uy, sure. Sige. No worries, good. Kay Lucy Desendario Shapok, good morning. Classmate Boy Duran. Yes, classmate ko Watching na. from Antipolo. Yes, sa Rizal na yan, sa Antipolo, Rizal. Hindi sa Yes. Pontevedra. Si Ma'am Van, happy Thursday pa lang to ko no sa ila sa America, of course. Kaya kamba niya, diin ko kalin. Nag-day off lang, Ma'am Van. Aki kahapon la ka. Ang namin niya guro tong laglawig bla daw mga plakataban 4 days. Tisubong para mamangkot si Ma'am Van, di guro. Kasi Super late. sa kay Judenia Sarmiento Puega Lazaro, good morning man. Basi ko na dumusubong na dumduman. Correct. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala is also watching. Good morning man kay Ma'am Luisa Luing Melos. Dira sa Baguio yes. City. Good morning, Ma'am Luing. Kanamit sang mani ni Ma'am Luing. Gidyo nga ginahatag. Ari naman ko sa buwas ko no, naman ng ng butong bla, butong. Ay, butong naman sa buwas. Kag ako na ano nga nilang may lubi, latik, latik. Ano Ang may lubi bla nga palitaw? Hindi. palagpat kay mo. Wow, palitaw may lubi. May Ang lubi latik bala. bla, ang latik bla. Lain man siya ya. Man siya nga tapos pero sa babaw may ano. may latik. May daw ginabutang ng ado. Lubi. Oo. Okay. Amo na siya daw. Sige, Boss sige. Why ka man galing, boss? Wala mo galing. Why naman na siya man, boss, mama? Uy, naman ko boss. Charot. Kay day off. Naligyan sa kape, boss.
Pakala ka mo ha. Numaligya. Landskit Makilan, good morning mga watching live from Barangay Matabang, Talisay City. Kay Helen Nervous, dira sa may Kaliling. Kag kay Chayminya, dira, good morning dira sa inyo sa Barangay Kaliling sa Banwasang, Kawayan. Maayong aga. Yes. Kay Tani Boss Malagaw, ko tani sa Kawayan Aksyon Boy. Kaya mabisita ko to bala sa may balsa bala nila da nga trending da bala nga balsa nila bala. Naganang balsa nila? Wala lang, pwede ka da maligo-ligo ra ka mo sa tunga sang baybay. Ay, hindi magit sa tunga. Ba sakay ka lang sa balsa nila. Sa balsa. Galing fully booked na. Sa din na siya. Sa Kawayan, Kawayan. Sa Tuyon. Ang Kawayan bala halin dira sa punos tas puntay sa oras pa na to kang ano. Sa Tuyom. Yes. Okay. Pero hindi madayon, syempre. Because sad. Sige lang, it's okay. Kay Roy Candada, good morning. Si Ma'am Elizabeth, nag-greet mo na kagina, no? Kay Rock na Rock Mungon. Good morning, man. Rock na Rock. Hello, kuno body boy. Habal ni Doc Mayo. Yes. Sige, go. Body. Si Saint Rose Aspancanoy. Kung makita ka mga duwa, ang tawag sa inyo, double body. Okay, one body siya, one body ko, double body. Double body. OMG, I'm so smart. Sige na. Kaya sino to? Christopher Eurolina Sr. Good morning, man. Sa pamilya Euro kag Elefante sa Crossing Bago. Yes, kilala ko ng pamilya Elefante, no? God bless. Watching from Pampanga. Sakay Ana Makawiwilis Imperio. Good morning, Mandra sa mo Nat. Malyanito Ales. Good morning. Homa Lumena. Jeanette Delino. Good morning sa imo dira. Action Boy Araman si Sumanlatik. Sumanlatik to. Sakto Action Boy Araman si Sir Edwin Pineda nagapamati. Yes, good morning. Renz John Ernst John Artas. Ara Sumanlatik gid mo gid. Ari gid si Ma'am Elizabeth te. Ikaw ang imo yung mga ano to imo yan naman. Mga palitaw. Kaya ang palitaw may lubi bala nga ginatap sa babaw, may ginatap sa dalo. Ginatap sa babaw. Damin mo tapping. Paano ginatap sa babaw, man? Sige lang. Sige. Nabit na siya Blackshon Boy, ang palitaw. Nabita ka man na. Si nanay, ano to bala sa una? Sino to yung kabaligyan sa una? Si Sama na siya, karoon na lang Sige, standby na sa mga balita lokal. Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:11. Sa detalye na sang mga balita lokal, ginpadalaan sa show cause orders ang Provincial Legal Office, ang Office of the Provincial Agriculturist, sang Negros Occidental agud ipatag kung ano ang rason sa hindi pagbayad sang masobra 1 milyon ka pesos sa catering services. Sunod kay Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelias Jr., gilayunman nga nakapadala sang pagpatag ang pamuno sang OPA nga si Attorney Japheth Mascolido. Apang nagpapalibad si Nelia sa pagdetalye sa kaundan sang patag, sinoy bagod ini ang pagkatunan pa sang PLO. Una nga nagreklamo sa PLO ang catering services, bangod wala sila mabayaran sa sulod sa 3 ka tuig. Natalana nga magpagawa sang rekomendasyon ng PLO angot sa amo nga reklamo. Actually, may bago-umatangan ng show cause ang provincial agriculturist, si Attorney Japheth Mascolido. Basically, show cause pa man lang na siya, so he already submitted this explanation, but this is for alleged delays lang. Pag sa kung ano man, nag-demand ban ang catering company with the delays in the payment of catering services. Patay ang isa ka minor de edad nga lalaki matapos makuryente sa Purok Lawayan, Barangay Banago, Miyerkules sang hapon. Sunod kay punong Barangay Rique Mijares, nagbulig sa iya amay sa pag-construct sang balay. Ang biktima sang nalapakan sini ang open wire kag nakuryente. Nagpangayo sang bulig ang pamilya sang biktima apang may una nga ginrespondihan ang patrol sang barangay. Gindala sa hospital ang biktima apang ini ang gideklarar nga dead on arrival. Ginpatag naman ni Barangay Banago Kapitan Ricky Mijares nga wala ginpabayaan ang menor de edad nga nakuryente sa Purok Lawayan, Barangay Banago, siyudad sa Bacolod, tuhay ini sa aligasyon nga wala gintatap ang pangayo sang bulig sa pamilya sa barangay.
Suno kay Mijares, sa napangayo sang bulig ang himata sang biktima, nagresponde sa purok kasagingan ang patrol sa barangay. Ginako naman ni Mijares nga may 3 ka masalakyan ang barangay apang ginakay upa ang 2 ka masalakyan. Ang nagguba nga salakyan na makita naman sa guwasang barangay hall. Samtang, napasalig naman si Mijares nga maghatag sang bulig pinansyal sa pamilya sang biktima. Gindala sa isa ka punerarya sa syudad sa Himamaylan ang bangkay sang ginalegar miyembro sang NPA nga napatay sa enkwentro sa tunga sang 94th Infantry Battalion kag New People's Army sa Sitio Bugo, Barangay Buenavista, syudad sa Himamaylan sa Miyerkules nga adlaw. Sudo kay Army Captain Mark Anthony Cardinosa, CMO sa 302nd Infantry Achiever Brigade, tuyo sa mga soldado nga makilala ang napatay kay NPA nga isa ka lalaki nga ginabulubanta nag-edad 25 tubtub 30 anyos. Dugang pa ni Cardinosa, nagpangabay na ini sa kapitan sang Barangay Buenavista nga buligan ang kapulisan sa pagkilala samtang nagapatigan man sang investigasyon. Madumduman nga alas 3:30 sa tong Miyerkules samtang nagapatigan sang combat operations ang makatapos ang Philippine Army na enkwentro sang maini ang ginabanta 7 ka communist NPA terrorist sa sulod sang 10 ka minutos. Na-recover sa mga soldado isa ka M1 carbine rifle kag 2 ka caliber .357 pistols gikan sa kontra. Nakulit po sa Bayan State, mag-exam sa Bayan State para matabang, bulit siya nga 1995 po, caliber. At the same time, ang sa picture naman nato is para magkaroon sila sa mga mission para sa investigation nila. Kabagin sang pagbahayag ni Army Captain Mark Anthony Cardinosa. Ginpaidalom na kahapon sa inquest proceedings si Douglas Gabuya, ang suspetsado sa pagpatay sa 2 ka persona kag pagkapila sa isa pa sa Sitio Buyog, Barangay Nabulao, siyudad sa Sipalay. Sunod kay Police Major James Latayon, ang hepe sa Sipalay PNP, kaso ng murder kag frustrated murder ang atubangon sang suspetsado. Sa panahon ng pagpangusisa sa otoridad, nagtuad ang suspetsado nga ginaplanuhan niya akon siya nga patyon sa mga biktima gani ginunahan na niya ni sa pagpamatay. Duga pa nila tayon, nag-ako si Gabuya nga may napatay man siya sadto nga mga paryente sa mga biktima apang ginahibalo pa sang hepe kun nga wala siya na preso. Una sini, nagpasibangod man ang suspetsado sa mga biktima nga mo responsable sa pagpatay sa kabayo. May nagaduda man nga base sa nagbatsyag o kung base nagbatsyag ang suspetsado sa pagkalain siya ulo kung nga nahimo ang krimen. Una sinigit pamatay ni Gabuya sanday Robert Gabonada kag Percy Lugay, samtang pilaso naman si Rudy Gabonaya o kung Gabonada pahagi sa paglabo kag buno. Ginserbikan ang isa ka mangunguma nga nagupot sa Carbastotang sa Purok 11, Barangay Asya, Banwa sa Hinubaan sa itong Miyerkules sa nga aga. Ang suspect ang ginkilala kay Francisco Abrigoso, 55 anyos. May asawa kag nagapuyo sa muman nga lugar. Nakuha kay Abrigoso ang improvised nga 2 ka barrel function sang kalibre 45 kag 357, 5 ka bala sang kalibre 45 kag 4 ka bala sang 357 galunsay wala pa makalupok apang wala sang maipresentar nga legal nga dokumento. Ang warrant of arrest ang gin-issue ni Honorable Judge Conrado Estrelera sang 6th Judicial Region sa Municipal Trial Court sa Banwa sang Hinubaan. Ang suspect ang preso karon sa custodial facility sang Hinubaan na PNP. Isa ka Pinoy na nakip sa 8 nagkalamatay sa mass shooting sa California. Samtang COMELEC ginatunan ang paglimita sa kadamuon sang makaupod sa pag-file sang COC. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita o kung Balitang Bayan Numero 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampat. Okay, mga aga liwat, mga kaaksyon, sa kay Donna Sola Gomez, good morning man. Kay Renz June Artas, kay Migo naton One Ball Gallo, dira sa Las Vegas, Nevada, kay Ma'am Alma Alvarez Gallo, good morning dira sa inyo. Good afternoon, guro ni sila, no? Dira sa Las Vegas. Sang dito ko sa una, magkadto ko to, good afternoon na nato mo. Oo, wow. Pagbalik ko sa Pilipinas, na good morning naman. Oh, nakibot ka, wala man. Nakibot ko. May mga good morning naman. Di ka Bongga ba? Beriana Gabriela. Alex Montesa. Okay. Pangga R.R. Rehinio, nagapamati sa Transistor Radio. Wow, good morning, Pangga RR. Alejandro Labrador, may agaman, Cherik, Eric Rojo Asyado, may aga Aksyon Boy, Aksyon Dorel. Monitor lang siya kuno sa Quezon City. Tamyaw niya ang Asyado Rojo, Magdato, Kanyada, kag mula si family, dira sa Pandanon, Silos, Murcia. O ito sa Monday, gali si Tito mo Maui, kantuan mo to? Ay, yes, Tito, si... Kantuan mo to kay dalon niya na to kunubla sa Monday. Gani, man. Katuon, tagili kay Mas Iyawan, siya sang bunyak, wala ako. Teka, may duty ka man? Katuon, tagyapon, mag-out ta Mag-out daw, mag-out. Oo, mag-out Nambalawan ni tani si Aksyon Ida, ni ko ikaw tukad to kay day off mo. Ati tani Galing may kantuan man siya kuno, Ay, may kantuan importante siya. man. Lamo mo na sa daan man transaksyunes Gani, mo. man. No? Malco Marketing, good morning. Donna Navarti Macario, kagay, sige, go ahead, Action Doors. Dali lang. Kay Don, di na ka to, Donna. Kay Lisa Joy Ilon Amoroso, Sige. Good morning sa imo, kay Lisa Joy Ilon Amoroso, Rochelle Evangelista. Good morning, man. Sige. Kay Miles Martir, maayong aga. Kay Christine Minyes Villalobos. Hi, Christine. How are you? Good morning. O sa ako manghodera kay Tess Duran, good morning, man. Ara man siya. Tiyari na siya subong. Ara na siya. Sa Negros. Naga-set up sa iya nga mga businesses. Mga businesses. Namiyan ako sa mga set-ups ng businesses. Kay Rami Mondehar. Good morning kay nanay niya Alicia, kag bilog nga taga Hacienda Paz, La Carlota City. Naga-monitor sila kuno dira sa may Lapu-Lapu City. Of course sa Cebu, na.
Maayong aga sa inyo. Kaya, yes, Ma'am Van, magpuli ka lang, Ma'am Van, ipa-try ta ka. Ipa-try ta ka. See you soon, Ma'am Van. Bongga si Ma'am Van. Action boy. Grabe si Ma'am Van ka, ka-dedicated. Gisa sa iya nga mga workout. Damanog puli. Di siya bala sa sining kono mo, I think sa August, do, di si Ma'am Van. Ay, abi ko secret. So, wala to siya na joke lang to yan. Mga next year ba siya lang. Pero wala pa na balan. Pero malay mo na. Malay mo kung Malay mga puli na saya. Si Ma'am Van, daan mo ka every year gapuli, no? Sino taga na yung do ka-4 gid siya kung magpuli sa isa katuig. Tapos si Miss Lily King. Do ka-4 gid siya mo. Ka-4. Hindi pa yung ka-4 doors. Ka-4 gid ya. Si Ma'am Lily King, sa UK na saya. Oo, doon mo na hambal. Ito na nabasahan ko. Kaya siya sa GC ta. Ka-4 gid siya magpuli. Action boy. Sa isa katuig. Kay dito. Robert Roma, kag kay Nanette Balinsoy Lupasi, nga taga Poblasyon San Enrique. Sino bang name? Pinky Teruel, good morning man. Yes. Sa may barangay Villamonte. Melissa Montinola, good morning. man, classmate. Jensen Loro, maayong aga gid sa Family Loro pagid sa La Castellana, maayong aga. Gracia Hareta na lang action boy. Lahor Vidalia. Lahor Vidalia. Good morning dra sa imo sa may Silay, no? Dumduman ko gid ni siya. Sila ni sila ni Julius. Yabana. Kay Primo de la Cruz, good morning dra sa may Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Robert Roma, dra sa may Isabela. Pilton Lipura, dra sa may Pasay City, good morning. So, standby na sa dugang nga mga balita. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa emerging nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:27. Detalya na sang mga balita nasyonal. Nalaki pa isa ka Pinoy sa 8 nga napatay sa insidente sa pagpanglutang sa San Jose, California. Sa ginpagawa ka statement sang TFA, ining impormasyon nga may Pinoy nga naumid ang gikan ini sa Philippine Consulate General sa San Francisco. O kung sa San Francisco, sunod sa TFA, nagapag-iangot na karon ang Consulate General sa mga natungdan para magkuha sang dugang impormasyon kag handa man nga maghatag sang assistance kung kinahanglanon. Natabo ang insidente sa isa ka light rail yard sang commuter train sa Santa Clara Valley Transportation Authority sa Silicon Valley sa San Francisco Bay Area. Personnel sang VTA ang suspect nga si Samuel Cassidy, 57 anyos, gintiro man ang iya sining nga kaugalingon. Ginakonsidera sa karon sa Incomelec nga limitahan ang kadamuon sa mga tao nga magaupod sa pag-file sa Certificate of Candidacy o COC bilang kabahin sa pagsunod sa health protocol. Sunod kay Comelec Commissioner Antonio Co, makaupod lang sang kandidatong i-abogado kung miyembro sang pamilya.
Dugang pa sa opisyal, magapatuman sila sa crowd management sa mga supporters sa mga kandidato. Sulo kay ko, nasad sila nga kinahanglan personal kay sumiter sang kandidato upon sin uman nga otorisado nga tiglawas sang COC. Gintala na ang pag-file sang COC para sa mga national kag local candidates sa maabot nga Oktubre 1 tubtob 8. Ginpromisa naman ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga overseas Filipino workers nga hindi sila maghulat sang madugay pa para makakuha sa buli sa gobyerno para makapauli sa Pilipinas. Sunod sa Presidente, sakit para sa iya nga mawadaan sa trabaho ang mga OFW sa iban nga pungsod ilabi na karon nga pandemya kag magapauli sila pamilya nga wala sang kwarta. Dugang pa sang Presidente kung sino nga mga Pinoy aluyag magpauli, ilahimo ng tanan nga makabalik sila sa Pilipinas kag tanawon sa administrasyon kung ano ang pwede nga ibulig sa ila. Ginaprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang dugang nga 5 bilyones pesos nga pondo para gastuhon sa quarantine sa mga returning OFWs. Ini ang ginkumpirma ni Labor Secretary Silvestre Bello III. Suno kay Bello, ang pondo ang usaron para ibayad sa quarantine hotel expenses bungod sa mas malawig nga quarantine period nga gina-require sa mga returning OFWs. Mas sobra na 500,000 ka mga OFWs ang nabuligan sa gobyerno nga makabalik sa Pilipinas sa nag-umpisa ang COVID-19 pandemic kag naapektuhan ang ila trabaho. Samtang nag-umpisa na ang PNP sa paghimo sa mga adjustments sa recruitment process para matap na ang ginatawag nga padrino system kag masiguro nga mga kwalipikado lamang ang makasulod sa ilahanay. Ginpahayag ni PNP Chief Police General Guillermo Ilazar nagakausika ng mga resources bangod sa padrino system. Ginehemplo ni Ilazar si Police Corporal Moises Yango, isa ka pulis sa Quezon City nga gindakop sa Bulacan bangod sa magpangawat kag 5,000 ka iban mga pulis nga na-dismiss sa linsang 2016. Ginmanduanan ni Eliazar ang mga police officials nga involvado sa recruitment nga hindi pagsapakon ang mga tao nga backers ang mga aplikante. Sa katapusan nga balita national, nakahimo sang sala si Presidential Spokesperson Harry Roque matapos siniisugid kay Presidente Rodrigo Duterte nga gusto ni Vice President Leni Robredo nga maghimo sang infomercial kaupod sa iya agon maengganyo mga Pinoy nga magpabakuna. Una diri ginpahayag ni Roque kay Duterte nga subong nga nagpakita na nga madamo ang nagapabakuna, gulpi naman nga nagboluntaryo para sa infomercial kag ginatumod sini ang Vice Presidente. Wala naman nagsabat ang presidente sa palayag ni Roque. Apang nagwa sa report nga hindi si Robredo ang nagpagwa sa ideya angot sa infomercial kaupod sa presidente kundi si Senator Joel Villanueva. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:30. Kag sa Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:31. Si Ma'am Cory, vidahan niya si Yuson man tanana. Mapuli man siya. see you soon. Yes. Lalain Meneses, good morning man. Kag Ems Aboso. Kagawad, may ngagadira. Standby na kita sa Action Report, second portion ng Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Ubod gapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,